San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kagkaroon sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang Kabuhi. Malagaw, day? Oo, Chay. Wala ko sang obra subong eh. Gani na pensaran ko nga ilagaw ka mo ni Adam. Ay, salamat na lang, day, Pero, diri na lang ako sa balay, Kamu na lang ni Adam ang maglakat. Mahimos na lang ako diri. Ate, sige Ikaw ang bahala, Chay. Kami na lang ni Adam ang malagaw. Pero may pagkaon man dira sa ref. Kung gutom ka, magkaon ka lang, ha? Ate, oo, day, Ako na lang ang bahala sa kaugalingon, kuya, O ano, gutom ka na? Wala pa. Gusto ko hampasang tiro-tiro, manang. Okay. Sige. Dali dito, Dito kita sa game center. Oo, Nga amo ang gusto mo, ha? Pwede ka man nga makahampang sang basketball. Kay may ara may nasa game center. Hindi ko na ya. Gusto ko tiro-tiro. Ate, sige madali lang, ha? Kay magawad ako sang token. Damo gid na nga. Damo gid Oo, damuon ko gid. Hasta nga kapuyon ka, kagutomon.
Okay ka lang? Okay, gid ah. Okay, gid nang. Okay, gid. Kabalon ako, Tero. Sharp shooter na Adam. Sharp shooter na Adam. Manang Nuna. Bang, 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 bang. Ba? Kinatulog siya sa mga tao. Apang nakahibalo ako, ganahang pa nilang sitwasyon ni Adam. Tungod makita man si Etsura nga may diferensya siya sa lawas. Ote, sa diin mo pa gusto nga magkadto, Adam? Manang, gutom na bala, Adam? Gutom na. Kuna mo, dali ah. Masulod kita sa fast food chain ay na diriyo. Hey. Okay ah. Okay. Oh, anong gusto mo nga kaunon? Ha? Gusto ko fried chicken ah. Siling ko gid eh. Dali. Dito kita makadto sa paborito mga kalanaan. O ano? Gusto mo pa sang juice? Hindi ko juice ah. Gusto ko ice cream. Wala sila sang ice cream diri. Adam, madali lang ha. Sabdon ko anay nagapanawag nga ini. Si Tito Waldo ini ah. Hello, Tito? Nuna, magkanto ka diri sa balay subunggit. Ha? May nga man. May ano dira, Tito? Ari diri sa balay si Adam. Ano? Si Adam? Oo, ari siya diri. Ginasunod niya ako bisan din ako magkanto. Tito, ano ba lang ginapanghambal mo? Ari diri si Adam sa tupad ko. Ari kami sa mall. Ang matuod gani nagakaon kami subong eh. Ano? Imposibleng ginasiling mo, Tito. Ari lang diri ang manghod ko. Magkaupod kami subong. Amo bala? Sige. Bye. Ano pala natabo kay Tito? Ginalahugan bala siya sang panulok niya? Kung basi natulugan siya kag nagdamgo? Ano pa? Ginapananaw niya si Adam? Apang, makatilingala ini. Kaya nga masami lang niya masalan si Adam sa pananawan niya. Nga ah? Sino ka? Nga ginagamit mo si Adam. Wala siya nagasabat. Sa baylong, amat-amat siya nga nagapalapit sa akon. Dira ka lang, kutob! Hindi ka magpalapit sa akon! Hindi! Dira ka lang! Dira ka lang! Oo na! Maako na ako sa ginhimo ko! Akoon ko na sala ko! Tama na! Hindi. Ang lalaki nga nasalaan ko nga si Adam. Nagbag-os ang amat-amat ang iyay tsura? Ba? Si Olivia? Ang iloy nila ni Adam kag Nona? Ba? Dari na siya sa atubang ko. Anong buhaton mo sa akon? Ginakugani ako. Tingawal ko nga makakasang kamot niya sa liyog ko. Hindi. Nakusog sa iya.
kumakakas ang kamot niya nga nagakugas sa liyog ko. Olivia! Hindi! Hindi! Waldo! Waldo! Rebecca! Anong natabo sa imo, man? Nga ginakuga mong kagalingon mo. Si Olivia? Wala na siya? Anong natabo sa imo, Waldo? Kwan, natulugan ako diri sa sopa. Bangungot siguro ako. Hindi ko na lang siya pagsuliran. Ibasi kung abuto naman siya sang nervyos niya. Buwas, makadto ako sa ila ni Nuna. Makighambal ako sa iya. Bahala na. Ako na lang, mananga. Ako na lang abre pertahan. Sige. Ari na pertahan. Abrehan ko. Ha? Adam? Ginatulok niya ang tato ko nga manog sa kamot. Kag nakita kong kahadlok sa nangong niya. Adam? Adam? Ano ba lang? Tito Waldo? Manang. Si nanay. Nanay. Tiro sang manogo. Nanay, tiro sang manog. Kinatudlo niyang manog sa kamot ni Tito Waldo. Siya gid na. Siya tiro nanay. Tiro siya nanay. Tiro siya manog. Tito? Nuna. Tito? Nga nagload ka sa atubang ko. Kaya nga nagkahibi ka. Hindi ko hungod, Nuna. Wala ko sa kaugalingon ko sang tiyon nga to. Anong buot mo silingon? Ako ang nagtiro kay Olivia. Akong nagpatay sa utod ko. Ano? Nagkanto ako sa inyo sang adlaw nga to. Tungod hambalon ko siya sang bahin sa akon pala noblion. Panghubog ako. Kag nagbayluhanay kami sang sugilanon. Kag nagpalang tulong ang panulo ko sa kaakig. Tungod hindi niya mapasugtan ang gusto ko. Gani gintiro ko siya. Sapot ka! Nakabatas ka sa pagpatay sa utod mo? Ano pamati ako. Wala ko ginatagan sa kalinong ni Olivia. Kag ginagamit niya si Adam, agud nga tublagon ako. Gani nakadesisyon ako nga bayaran ang sala nga nabuhat ko. Masurrender na ako sa kapulisan. Dapat lang! Kinahanglan nga mahatagan sa hustisya ang buhat mo sa amon, Iloy! Bayaran mong imo sala! Kay kung hindi, ako ang mapatay sa imo! Diyos ko. Waldo! Hindi ako makapati nga nabuhat mo ato kay Manang Olivia. Gininulsulan ko ng tanan, Rebecca. Kung mapabalik ko lang ang natabo. Kung
mapabalik ko lang. Paano na lang kami karon sa mga anak naton? Paano ko mapatag sa ilang tanan, Waldo? Subong pa lang, mabatyagan ko ng kasakit nga nabatyagan nila. Kung ihambal ko sa ila nga, kung ihambal sila sa mga tao, nga kriminal ang ila amay. Patawara ako, Rebecca. Patawara ako. Uy, hala. Natulugan gali ako diri sa kwarto ni Adam. Nalingaw kami sa sugilanon. Ba, si Adam. Nagbangon siya. Sadin pala siya makadto, ha? Ay, basi kung mapabanyo siya. Uy, nagatulog siya sa sofa. Kag nagayuhom. Nanay, saan o naman ta mahalagaw liwat? Diyos ko. Kinsambit niya si nanay. Amang, wala ako sa nakita. Hindi na ko gusto magkadto kay Tito Waldo, nanay. Kaya to na siya sa prisuhan. Gusto ko sa lain naman nga lugar kita makadto, nanay. Maatag na batian ko. Naging hampal ni Adam. Oo. Puot silingon. Matuod naging kadtuan niya si Tito Waldo. Oo, nanay. Kag siguro, sa bulig man sang kalag ni nanay. Kung amo, sinong kaupod ko tagsa nga magpanawag si Tito Waldo? Nga ato dito sa iya si Adam. Sa balay man o kung sa opisina. Anik, papakuno-kuno ako nga nagkakatulog. Karon ko na lang istoryahon si Adam. Adam, matuod ba lang nagalakat ka mo ni nanay? Uy. Kadto gani kami sa balay ni Tito. Dasun. Ginapawog namon sa ginakadtuan man gani namon siya sa opisina. Pero hindi bala. Kaupod ko ikaw sadtong nagkaon kita sa mall? Matapos ka nga naghampang sang tiro-tiro sa game center? Hala. Wala ko na ya kabaluhaw. Wala ko ya kaupod si mo kaon sa mall. Diyos ko. Kalain sang pamatya ko. Hinali lang ang nagpalanindog ang balahibo ko sa lawas. Ano nga misteryong natabo nga ini sa amon? Ano? Magabiang, dili natapos na ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan mga misteryo sa Kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Paradyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag